convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabailuhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent,
overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pagga. Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy,
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may nga adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati, sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako kay Magdal. Nagapanuigon sang 70 anyos. May duha ako kaanak sa napatay ko nga bana. Si Christy kag si Bonita. Mabuot ining akon duha ka mga anak. Kag kabulig man namon sila sa pag-atipan sang amon jutay nga negosyo. Wala gid sila nagakalipat sa pagsimba. Kag amo ina, nga ginaubayan sila sang amon pastor, nga tawgon ko lang kay Pastor Joseph. Diri sinigabahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Bonita, Christy, sa Domingo, madamo kita sang bisita nga ma-attend sa aton church. Gusto ko nga ara kamo nga duha, ha? Para nga makabulig ka mo sa pag-abi-abi sa ila. Sino sila, Pastor? Ipakilala ko sila sa inyo sa Domingo. Nang, gusto ko sa Domingo na. Para nga makilala na naton ang ginasiling ni Pastor nga bisita naton si church. Dali na lang ang Domingo, Kag makilala na naton sila. Kag nahanda ko ng aton isuksok ang mga bayo sa Domingo. Ano nga bayo, Nang? Atong kinbakal naton sa isa ka adlaw. Ang imo, color pink. Kag ang akon, color white. Excited na ko, Nang, Excited na gid kuya. Christy, Bonita, amoy ning akong abyan. Mga bisita naton sila dire. Diyos, sila nga akong ginasaligan dire. Si Christy kag Bonita.
Mag-utod sila. Hello, Bonita, Christy. Ipakilala ko sa inyong akon mga abyan. Sila si Lito, si Oliver, si Peter kag si John. Hi! Ginakalipay ginamon nga makilala ka mo. Kag maayo kay nakabisita ka mo diri sa amon. Atod nga subong pa lang, nakapiyo na kami ah. Nga diri na kami masimba pirmi. Bonita, nakita ko nga nagatulog permi sa akon si Josh. May crush siya sa akon. May crush man gani ako sa iya. Pero sige na lang ah. Imo na lang na siya. Si Peter na lang ang imo ah. Nakita ko nga may crush man sa imo eh. Oo ah. Mantiniran ko na lang si Peter. Bonita, nagpahayag na sang iya pagigugma si Diyos sa akon. Kaginbaton ko na siya. Grabe ba? Ginsiguro mo gid siya dayon? Oo eh. Kadamo nga daan sa nagapaduding sa iya. Gani hindi ko na siya pagbuyan. Gusto gani niya nga magpakasal na kami dayon eh. Ano? Kasal dayon? Di man kami gihapon makadto. Kundi, magpakasal na kami dayon eh. Kagsiling niya, sa Domingo ko no, mamalayi siya sa akon. Para nga makilala niya si Mama kag si Papa. Wow ah, kadasi gali. Ginahigugma ko gid si Josh no. Kag hindi ko ya maluyag nga magkadto pa siya sa iban. Uti, kamuya ni Peter. Nakapahayag ni siya sang iya paghigugma sa imo? Oo, pero nagsiling siya nga patapuson kuno niya anay ang iya duha ka utod sa pag-eskwela. Kag amo ina nga mahulat kami anay hasta nga makatapos sila. Saan o sila makatapos haw? Siguro mga 4 ka tuig pa. Ano? Ay basi kun hindi na siya sincero sa imo. Sincero man sa kuno. Di ano bing mabuhat ko? Kundi hulat o na lang siya. Karon nga may bana na ako. May ihambal ako sa inyo. Ano ina, Christy? Anak? Wala na sang trabaho si Josh. Kaya ginsira ang ilang kumpanya. Amo gali. Kung mo, gusto niya sa iban nga trabaho? Pa. Siya na lang ang matipan sang aton grocery. Ano? Nga aga siya matipan sa ato negosyo. Makasarang pamarako Mas maayo kung si Diyos ang maatipan sa negosyo naton pa. Kay hoben pa siya mo, kag maalam. Kag dason, tion na, agod nga magpahuway ka. Kapoy ka na pa. Tungod kay tigulang ka na. Gani magpahuway ka na lang Gani ihatag na lang kay Diyos ang pag-atipan sang aton kabuhian. Mas makapaayo pa ina sa aton tanan. Daw maayo man ang suhestyon mo nga inaanak. Pa, o sige na magpasugot ka na lang. Si Diyos na lang ang maatipan sang aton negosyo. Isa pa, ba naman siya ni Christy. Gani miyembro na siya sang aton pamilya. Sige. Papasugot na lang ako. Apang bantayan ko siya gihapon. Ara gihapon ako nga matanaw sang iya ginabuhat.
Bay, ano yun ni Diyos? Nga nga may dala ka ilim nun. Kaginahagad mo ako nga mag-inom? Aba, may sumsuman ka pa. Kuwan ni pa. Pasalamat ini nga nagsalig ka sa akon. Nga ako makapot sang imo negosyo. Gusto ko sa ulugon ng pagsalig mong ini sa akon pa. Amo gali. Ay, wala ina sang kaso sa akon, Diyos. Tugod bana ka na sang akon anak. Kag sa imo ko gidmat isalig ang negosyo sa pilakadlaw Apang hindi ko na paghulat to ng adlaw ngayon na. Ikaw nang magkapot sa ato negosyo. Kag kabay pa, nga mapadako mo pagid ini sa pilakadlaw. Sigurado ina pa. Magsalig ka lang sa akon. Sige na. Magtigis ka na sang ilimnon mo pa. Kay masugod na kita sa pagsano sa mga plano naton sa kabuhi. Ginpamana ni Christy si Josh. Kag tungod tigulang na kami, nagpangabay si Christy nga si Josh na lang ang magadumala sang amo negosyo. Kag nagpasugot man ang akon bana sa pagpadayon ko pagit. Bay, agoy. Bay, naano ka pa? Kasakit yung sa tiyan ko. Hindi ko magwanta. Ano? Josh! Josh! Magbugtaw ka, anay! Josh! Oh, Christy? Nga Dalon naton si Papa sa ospital. Ha? Nga man? Anong natabo? Nagasakit ang tiyan niya. Kagdalon naton siya sa ospital. Ate, oo. Dali ka. Dalon naton siya sa ospital. Kadugay man niya kay mama magpauli man. Ako lang diri ang nabilin sa balay. Kag nagahulat ako sang balita. Nga ang hinali lang nagsakit ang tiyan ni Papa man. Wala man siya sang balatian Mayo man ang lawas niya. Ay, abaw! Diyos ko! Diyos ko! Si Mama ang nagahibi nga ina. Ma! Ari ako, Ma! Bonita! Bonita! Ang imo amay, wala na. Ano? Wala na gid siya matabangi, anak. Wala gid. Si Papa? Si Papa, Ma? Wala na si Papa? Anong balatian niya, Mau? Sunod sa doktor, may balatian siya sa kidney. Ugaling, wala naton mahibali. Hindi, wala man siya sa may ginabatsyag mo. Kagulpi lang ang pag-atake sa iya. Wala na siya matabangan. Wala na galisang tiyon nga mabulong pa siya, anak. Wala na! Diyos ko! Si Papa! Si Papa! Di man. Kundi, wala na sang maintra pa sa ginabuhat ko nga pagpalakat sang negosyo. Kuno abi, ginhatag sa ako ng pagpalakat sang grocery.
Apang ara masagyapon sa akong likod. Ara magyapon ang tigulang. Kaya nagatudlo sang dapat ko nga buhaton. Pero karon niya wala na siya. Wala na siyang mapahilabot pa sa akon kung anong buhaton ko nga pagpalakat sang grocery nila. Kag ako nang may balos ang tanan. Tama nga daan ka didlis ang hilo nga gingamit ko. Agud mapatay na ang tigulang nga to. Kagkakumplot ko man ang doktor nga naghatag sang sala nga diagnosis sang kamatayo niya. Baw. Porti nga daan tong hilo agin simbog ko sa bino. Kag naigo siya, hindi lang sa iya kidney, kundi pati ang atay niya naigo man. Oh, tuman ka baskog sang bulong agin simpon ko sa iya bino. Tuman ka baskog. Josh, maano na lang kami kung wala ka nga nagapalakat sa negosyo namon man. Abi mo, wala gid ako magsala nga nagpamana ako sa imo. Ikaw karon ang nagalukdos ang tanan. Bangod nga wala na si Papa. Hindi ko kamo pagpabayaan, Christy. Kamo ni Mama kag ni Bonita. Buhaton ko gid ang tanan para sa inyo. Ay, Josh, bugay ka sang Diyos sa amon. Bugay ka gid. Nang Christy, anong natabo sa imo man? Nga wala ka nagakaon, haw? Bonita, wala ako sanggana. Nga aman, anong natabo? May ginabatsyag ka ba lanang? Oo, Bonita. Kuhan, nagasakit perming tiyan ko eh. Kagdason, nagadamgo ako permi kay Papa. Kag sa akon damgo, nagatulog siya sa akon. Nga daw nagabasol. Kag nga nga basulon kaniya ng Christy. Ambot. Basta, amo inang nagakatabo permi. Ginabasol niya ako. Kag... Aragay! Oh! Nang? Hari naman, nagsakit naman ang tiyan ko. Aragay! Kasakit! Kasakit, gid! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sakit na humahagupit, kumikirot, tumutusok. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash,
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga